Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 ang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabayan sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw, Mayo 23. Na lang, isa na lang ka Domingo. Tapos na lang kadlaw, mabula na kita sang Hunyo. No? Tapos na, sulod na kita sa katapusan nga bulan sang second quarter. Kag sa aton nga mga kaaksyon, dasig ang inadlaw subong, no? Dasig. Pero ang ginahulat naton ang aton sini iyang bakuna diri sa siyudad sa Bacolod bala nga mag-abot na ang sang siyudad sa Bacolod nga AstraZeneca para makasugod na kita sang rollout sang bakuna sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. So far, malapit na 30,000 ka mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, mga frontliners ang nabakunahan na, no? Iban nakagabato nga sa second dose sang bakuna. Pero ang general public, di ulat-ulat kita iya sang pag-abot sang AstraZeneca. Hindi na kita mag-alang-alang pa kung mag-abot ang ining bakuna kay mas maayo nga atong lawas may proteksyon batok sa sining virus, ining COVID-19 virus. Butsilingon ginasulit naton kung mabakunahan ka, hindi nagakulugan, hindi ka matapikan, pero kung matapikan ka ginman sang kung manatnan ka ginman sang COVID-19 virus, ang lawas mo may ibato tungod nga nabakunahan ka na. May ibato. Hindi kaya dali-dali, hindi ka ma-hospital, hindi ka maglala ang imong sitwasyon, no? Anyway, mga kaaksyon, good morning luwat sa inyo tanan. Welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Ang aton sining pagpangalaga ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee.
Sige, sa aton nga mga ka-aksyon, isa naman ka edisyon sang kapihan sa aksyon ng aton sini nga igadulong sa inyo. Karon nga Domingo, gin pakiunta naton ang punong barangay sang Barangay Sumag. Ang migo naton si Kapitan Rodney Carmona. Angot ini siyang isyu bla mga ka-aksyon nga gina reklamo nila sa DNR ining pagtampok sang gibungan sang suba dira bla. Daw boundary ini siya sang pahanukoy kag sang Barangay Sumag. Now may isa dira iya ka kontraktor nga halimbawa sa una bisan nang sa pahanukoy nagreklamo na ang Fisher Fox mo. Kay man may-ari ni siya nga mga nag-apply ni siya FLA for sure lease agreement kag fish fund lease agreement sa pila ka porsyon sang baybayon dira sa Barangay Pahanukoy. Ang problema dira pila sang aton dira nga mga kauturan nga mga Fisher Fox nagareklamo kay ang mga mangroves dira which are endangered considered as endangered species di nga panapas inaya sa mga Fisher Fox pala ina sa Barangay Pahanukoy subong sini ang Barangay Sumag nagreklamo naman kay may proyekto naman dito makmo Jesus grabe ang proyekto tabunan mo ang gibuangan o kung nagagawaan sa tubig alagyan sa tubig So muna nagpadala nga sa reklamo ining punong barangay sang Barangay Sumag si Kapitan Rodney Carmona sa Department of Environment and Natural Resources no. Istoryahan tayo ni mga kaksyon no kay gakabalaka man kita sa aton pumuluyo dira sa Barangay Sumag mo kung anong mga epekto sini sa ila. Kung ini nga proyekto hindi mahatagan sang aksyon, hindi matapna, hindi mapauntat sang DENR no. So sa atong linya subong we have with us sang punong barangay, sang Barangay Sumag, si Kapitan Rodney Carmona. Kap, mayang aga, kag-welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Tama nga, lasin mo nung Boy Durano kag sa Tanang Parlamento sa Kapihan sa Aksyon. Oho. Mayang aga, gid. Yes, good morning, kag salamat sa imong time nga ginhatag, Kap. Mangkot lang kita, Kap. Nano gini, can you tell us, nano ni ang inyo nga gina-complain sa DNR regarding sining proyekto dira nga ginahimo sa isa ka kontraktor sa isa dira ka parte sang baybayon ninyo dira sa Barangay Sumag? Actually, may petition na ang mga Fisher Boss Panukoy. Wala ko lang mind. Kaya una kasi base wa isa ko sa jurisdiction ang pagpanapas sa mga bakaw dira. Correct, oo. Sa ulihin nga bago nga complain na gid na nag-encroach na gid sa suba sa Barangay Sumag dira sa Motsing River. Amo na ng action ko, yung katuan ko, yung ipapicturan. Outright, napadala ko sa reklamo sa DNR, sa tanang concerned agencies, dari sa Sindro Bago, sa Espinato, sa City Mayor. So, ang pagkaaga, ang aton nga Sindro Bago, napadala din mga staff nila, no? Ang mga tingal man nila, pagin inspection na to. No? Kung may recommendations na sila, was may hearing kami alas 10 nga agad dito sa Sindro Bago. Ano na da Kap nga ano na da ang ginahimo nga proyekto Sa akon lang kay picture namo the mini wharf no. Pag kinabunan niya ang gibungan sang suba. So gina-claim niya nga panukoy panada ka iya guro kiti kun nanong iyang affiliation. Kung may affiliation ti dapat ang river hindi niya magilabtan niya kay kung ilipaya masaka to sa sa kabaybayon. Diri sa suba na ng tampok no. Ti ko ni FLA for list mo lang na sa gobyerno. Ti tanan ang mangroves ti may ara day mangroves ang Barangay Sumag nga proyekto ba sang sentro no nga gitagagan ni grant nga malanong bakaw. So pinanapas na da inimuan niya dalan pagad dito sa gibugan sa suba. Kag inimuan to patubukan to ang gibugan sa suba. Ay doon anong plano yagit di ba wala na buwas kung anong plano yun na kagdano ang mga kapilis nga nagkaptan niya nga makonstruct sa ma-develop sa sila nga lugar. Kung pagkitsindi kapang ining bakaw o ining mangrove nga natawag naton hindi ni siya pwede matapas mo sa idalom sa aton kasuguan nga hindi ni siya pwede matapas hindi bla? I don't know kung hindi ni siya pwede matapas ko I don't know kung gitagaan sa permit, sino nanghatag sa permit siya, sino nag-grant kay
tapas na may public consultation gina sa concerned barangay. Kaya hindi na sa... Sa Panukoy, sa barangay Sumag. Pero to, Ang pangitsindi ko sa ang pangitsindi pangitsindi ko sinikap sa idalom sa aton kasuguan kay ining mabakhaw ni ang mga mangrove ni ginakabig ni sa endangered species ni siya mo so ginadumili ginaya ang pagtapas sina hindi ginaya pwede sa ako na ibaluan ti karon kun nagapanapas na siya sino nagatag sa otoridad na sa iya ya amo na gina pamangkot taban tawag ko tabas kung sino lang hatag otoridad pang tapson sina kag sino lang hatag authority man nga mang tampok sa suba sa luwagan. Oo. Ano mo kung tabas kiti ang aton nga mga ambos na kaluluoy do nakita to hindi mo yung mga lamisa kag mga siya to sa resort ang mga pinalapas sa Bakaw. Ay gali ka? Naton to. Oo. May picture kasi nakap sa mga natapas nga mga mangrove. Kaya mo mga pictures di kita mo di mga pictures at naton nga nakuha no. Oo. Nagtigagapon gani nga aton to nga mga isa kagawad nga aton nga fisherman na kadto to gid magsita ya pa. Nageta pa patyanay. Ay, nano na yung nano pinatyanay na yaman do kalayo na. Sino ni sakap? Sino ni sakap? Gimbasulod nila to ang among nagawad na di siyang bayad lang mo 5 kabis may transfer. Ingali pa lang dugay may ara na siya si di ilagyar ba lang si Takulod gid, ang Mr. Takulod. Na videoan na siya no, may naara kita ebidensya nga siya gid dili nga si engineer Andres Takulod mo na? Amo na siya ang sa nabidyoan nila gapon. Amo na sa way sila, private property ko no. Kam nga napabayad sila 5 kapisos kag pag-oo niyang mga tao pag nagkadto tong mga ako nga mga staff yung pagguaya. Sa din nagkadto? Dito sa resort ya. Oho, okay. Para magsugilano na bisiya. Hindi nagkadto na masyara yung lantaw man kung anong sitwasyon. Oho, okay. Nabtanto nga ang bako to ano pagyapon sige pa ubra sa tuga sang suba. Pang ang ubra sang mga concrete pavement yung mga dalan simento nga dalan imutang sa tuwa sa suba balit suba na siya may dalan imutangan niya dalan go teka parang malain sinedra kay gintabunan gintampukan ang gibuangan o kung ginagawa sa tubig mo na gintampukan niya gidya kung makita dito, siguro damo pa na nga lubrahon niya kay may mga markers pa to sa nga siguro mga 50 meters pa sa suba katos tuwa sa suba I don't know kung ano na nga authority siya o permit nag-grant siya pero kung sa nabalaan ko illegal giniya kiti dapat may ara kita public consultation na sa barangay, sa mga tao dira, sa palibot, nga anti siya makakuha permit sa DNR. Kap kung madayon ini, anong epekto sini sa pumuluyo dira sa barangay Sumag? Siyempre, dira siya sulod ng tubig. Wala po siyang binaha dira. Mabaha? Kung nga, mabaha, di kayo nagkipot siya mo. Ay naludo nga, alin siya bukid, so daon sang tao sa baybay gawin pa ano ang natural waterway sang subada magtabo so dito kita mahaba sa lularing area sa barangay Sumag nga bisan natural na gani gabahan na nada sa ibang nga parte sa aton nga barangay hindi black up nga ang mga natural waterways hindi na siya dapat nga kuan nimo ginatampukan o hindi ba? O hindi niya mga tampukan dagati it causes navigational hazard magsalita na navigational hazard ang aton mga pambot nga mga isda talaga agi kadto sa aton nga taytay sa aton nga palapala lubo na naglaan fertilization ang ilan nga mga binakbak nga simento nga pinamutang hindi pa nabutang nga usuwan nila tigil nakta lang ang ato lang mga pabot na sa mga mangingisda naman nakalaguba gid kung hindi makita bayo sa ato nga mga mangingisda kuan ko sinido na tublag kun ibla sa ngambal mo nga pagkadto da sa imo kagawad kag sa imo nga SK chairman daw may mga tinaga pa nga nagwa yang mapinatsanay ta din ano man di ko insindi daw kalayo daw mo na siya iya nga
Ti may ang maano lang gawat ng bisita man para malanta man tong sitwasyon. Dugay-dugay ka kunos ko tong iyang salakyan ka gibagsita niya ang mga mga gagawad ko pag ang isa ang serban nakon. So ti may mga ebidensya kita diri. Siguro napablatter naman to. Aton alang namong bus kung anong mayos na may mo namon. So buwas gali may public may ano kamo may hearing buwas sa upod sa DNR? May hearing kami dito sa Sinrobago, no? Si ang aton nga Sinro Chief, si Mr. Silangaya, yung tawagan ko siya, alas 10 buwas. Ang balikan nila sa Barangay Gold, siguro di lang sa declare down na lang, dala ng sinyo, kasi kung basi ang party nga ibang lang ano na da sa construction nag-aaral sila basi buhay na kabalo may mga tao dito sa ato ng barangay daw nag-ano na gito lang init ulo bala pag ibang himo na nila kung saan yung ground na lang ito na lang sa Sinrobago para mataway ang ato ng pag-istorya at masulbar tayo ini solusyonan tayo ini at si Councilor Lopez nag-commit mga mapadala sa mga tao boss. Mapadala sa isang tao niya. Tani si Councilor Lopez gid makadto to para nga siya ang chairman sa aton nga Committee on Environment, siya kita ni dapat makadto to. Kabay pa makadto to siya no. Masima makadto ban siya. Kasi sa ang obra ko sa virtual di man sa makalay nga mga kapamati. At di na mga tao gusto nga nila magpod. Damo gusto nga mga ibang gusto magupod, ising ko na taon tabos kung makasulod na to. Payo gid kita diriya sa kapitan no, hindi mo tayo with sa mga environmental laws. Dapat basi isa lang ka sa abogado sang ilan isang lang na-develop isa lang ka twist ni sa bat. Amo na ganikap makadto kamo to, may kuan man kamo, preparado man kamo nga mag diskusyon to sa ila kay base bla tuod ba dalaan ka man to ni abogado bla kag may ara kita nga somebody nga nakaibalos ang environmental laws para nga at least maka-discuss dito sa ila. Tigmuan ginamon nga may ara kami madalabas no kay kun kami lang hindi man kami ang siling nga daw pulvers na. Maningwa kami nga madala kami. Hindi sa abogado or may idea lang sa mga environmentalist siya o nano da. Magdala kami, magkasabat doon sila. Kagang mga environmentalist bala nato ni sa nga mga kuno nga mga grupo bala dapat mahimo man ita sang action sini kay this is concerns our environment. Ang ining na ginahimo dira daw hindi ko intindi ko na nano nga poder nanong authority ang ara dra kay Engineer Andres Takulod nga daw nagapinagusto na lang sa sang himo sang proyekto sa baybayon sang sumag kag panukoy. Di ko isipon mo ang iya lang hinimo dalan. Ang dalan sila siguro more or less mga 1 kilometer halin to sa ang naguba nga mangrove siguro may sila ka esklibo ka puno may naguba. Sus. Estimate lang di niya siya nakuha sang permissions ni. Ako bla nasubuan man ko sinablakap sa amo sinang sitwasyon kaya ako personally kapila ko da mag participate sa mga mangrove planting da mo sa dira nga area. Kapila ko na da mag intra sa mangrove planting kapaninguha ko da may mga grupo ko da ga pananom gali gina panapas man lang gali na daya. Napas lang niya mga atong gid boss siguro dili siya balisyon niya ang ginimo niya ati mangrove sa tapson mo. Kay may na nga kung may affiliate siya list pa mo lang sa gobyerno. Kaga ang FLA Cup, ang Force Lease Agreement or Fish Fund Lease Agreement for that matter, hindi man na full authority para nga magpanguan ka da, magpanapas ka da sa mga mangrove da. Amo na gani, nga kung yan ang banang gobyerno, kaya kinarsilahan mo na sa gobyerno for 5 years. Correct, oo. May bati ko yakad do may mga titulo na ako noon anong sitwasyon na daw ang iyasang amo na wala malan kung ginang iya ginagkaptan nga papilis dira ang gobyerno na boss kung malan na oo mas mayo ginakap no ano oras boss ang hearing sinakap
alas 10 ang aga Oo. sa Sendro Bago. Kag ang aton pumuluyo dira sa sumag kabalo ko kakuanan na mo ga ibual na ning pumuluyo tada sa sumag, especially ining ginatan-aw tabla mapiktuhan kun kaso por kaso nga hindi ni matapna ini nga proyekto. Pakalmahalas lanay ka padaton patapuson ta na kuan. Tapuson ta ni anay hearing ura ng resulta pakalmaan na sila kabalo ko ining mga tinaga niya nga pinatsinay may mga kuan niya, may masabat ni may mga kuan sini. Kapin pang mapiktuhan ti aton kalma lang tay anay ya. Oo, wala man talaga siling hadlong talaga sa mga muna nga maserbisyo pa ta. Oo. So, kung nang ano na hindi mo talaga malagyo guro ko para sa amo na corner na ta. Gani man balo ka pinatsanay na maara ka patay mo ya. So nang pumuluyo tada bala pakalmalas la ka ba na kay gid pakalma mo man sila ti gusto na may nagani ka ba desisyon ng imo nga didto sa kwan didto sa Sendro Bago kay base bla kundra sa imo barangay hall kay base pa ang mga tao da bla way takbalo ti kusa base di ta na makontrol di bla di ta na makontrol kay nagapurok sila ng pituan sa da nga way gani na tampukan ang ang pila ka bagyo pilang kabilog na nagapurok ang nabaagi nga tagahawak ng tubig kapin pa nga hindi kagawa pa yung tubig kay ginisarada dito ang bugana. Ti kapin pagid sa mga tampukan mo. Ang danger sa matabo ang future nga inarantaw ta. Amo na ang bahagid. No. Ang way amo nang nambal mo nga way pagani matampukan manggabaha na. How much more kung matampukan mo da sus ma-receive na no hindi ko may imagine ang matabo dira sa mga areas dira nga mapiktuan. Kaluluoy gid ang mga pumuluyo nato na. So may ka pa kay siring ko ako gani siring ko ga panawagan man ko bula sa iban nga mga grupo kay iban nga mga environmentalist na especially mga environmentalist dugay si Migo naton Janchong sang Task Force Kasanag ari man na kuan man de kay ara nakalambot naman na siya ina nga problema kag siya mismo question ba sa DNR nanong ginahimo sang DNR ni man kay pero padalas na tawo kap no para nga mag-inspeksyon. Inspection sila, may recommendation sa to. Wala ka pa idea kung anong ilang recommendation? O ay pa ko idea, basta lang malan. Kung anong iyang ano, kaya ginupdang ito namon sulod to mo. Inspection sang mga bakhaw nga binangutod. Ang gintampok niya sa bugana na sang sinusuba. Ang kuan kap ang pag-inspeksyon nila sino ang ara during the inspection sang DNR? Ang mga tatlo no sila ka duwa ka bayi, 5 sila no? 5 pero nagpupun sa tatlo lang kalaki. Ako sumang tatlo kong gawad, ito kami ko na nagkanto. Okay. May nag-text din sa ako no basi willing man si Mr. Takulod nga iirang side niya. Ang problema ko sumabot may number ka ni Mr. Takulod kap kay tawgan ko sa away ka number niya. Basi kung may mga nakakilala da ka Mr. Takulod nga pamati, you can always call anytime na para makuha naton. Mabatian taman kung ano ang iyang side no. May na mabatian ta mo ning purpose ang hearing actually, mabatian ang sides nila. Mabatian ang sides ng DNR, mabatian ang inyong side para nga makamit kita sa isa kay natawag naton bala nga kwan settlement o konsolusyon sa sini nga problema. Hindi ta maglabot sa problema nga pinatyanay. Ang amon na no, mamakot lang kami kung it is legal. Kung illegal siya, sinong isisyon permit siya. Kaya mo lang mabala, mo lang uton, sino lang isuwan sa permit ayan sang gitaga sa Runo, ayan sang syudad? Barangay. Sa barangay? Oo, sa syudad. Nagtarandaran nga procedures. Pero mabala man namon. Iti, gitagaan talaga ni grant sang dinar nga may sang ato national gaming program da, bakhaw. Sa nakita, tapi na napas lang. Waste o banogin, manage sa nga ato, manage sa gobyerno nga pinangutol lang ng bakhaw nga project na sa gobyerno. Oo. Ini ka pang nasiling naton nga pagpahog o pagambal sa parte sa pinatchat na recorded ni sa gali. Ari kuno sa kwan. Nagwa kuno nigli kuno sa nag-post kuno nigli sa kwan sa post na nila na bidiwan sa guro sa mga tao to pagwa sa may mga tao ba to walang tam. May taga
Kaya may naga videos na. kaya may naga-comment di sa ako no na post ko no gali may naga-comment di sa program ta nga may may na-post gali ni sa kwan social media ang ining pagpamahog. Nakita ko na siya. So, may hindi na mo guro tao to nakakita eh. Videoan. May naka-video kuno nga isa ka daw may medyo may edad naman gani kuno nag-video ni kumaya gali kay may edad na pero nakakuha pa video ang asang ining pagpamahog ni hindi na gusto nga maglambot sa amon abla nga sitwasyon pwede lang gina nga maistoryahan naton ka mikabli no para nga makapangita kita solusyon kung ano gid bala gusto. Oo, makapangita kita sa ay na. Di sa uli, hindi ko niya pag-aksyonan ka muna. May matabo nga kalamidad. Sinong masulod na? Kundi ang laban kapitan. Ikaw gid napabulabulag sa inang proyekto nila. Pero pag Pwede man pa kayo? ari ka po, pag-ubra dira, way man siyang nagkadto sa imo nga nag-istorya parte sinang proyekto nga himuon way sa may Wala gid ko bisan sino nga wala gid may nagkadto sa akon nga may proyekto sa suba na yon. Kay siguro kung nagkadto sa wala man siguro nagkadto sa ako kay Kabalos lang nga hindi ka magyapon mo sigot. Basi sa piyak ng barangay siguro nga sa suba wala sila. Oo. Pero nakita ko yung pag sa barangay sumaga da. Kasi Mount Berry sumagiver mo. Okay. Kung ang proyekto arib di sa piyak barangay sa barangay Panukoy ang ako na pamangkot dira nga ang mga barangay official sa barangay Panukoy daw wala sang kwan sinaway ko kabati sa ilaw. Ay doon lang di mo na naka-speak po sa ila may mga babay may mga pamangkot paguro sa ila Oo. Walang ko idea. Mamangkoton naman ibig mga barangay. Kaya kung tanawon naton duha ka barangay ni ang kuan mo, ang hindi black duha ka barangay ni ang involved diri mo. Kaya ting proyekto nag-start sa Panukoy I understand. Tapos naglambot dira sa imo hasta dira sa gibungan sa suba dira sa imo. So meaning nga may concern diri ang mga official sa barangay Panukoy. Kasi dira na sa mo. Kaya doon sa ila yung side hindi man speak India sa ila. Makuto man sa ila side gagawad libuon na banda. Taga-dira gini siya, balo na siguro kung ano ang mga circumstansya ng katabo dira sa iyang lugar. Inikap ang mga gitpanapas nga mangroves ni diin nga side ni sa sumag kun Panukoy. Ako na gani una kay may petition ng Fisher Fox. Fisher Fox ang Panukoy. Fisher Fox. Oh, okay. Wala ko nang in mind. Kasi ko hindi na ako jurisdiction, yan nakapanukoy. Ang pag-take action ko isang nakita na nga ang suba niya tampukan amo nang pagkadto ko nag-action. Kaya ang atuloy nga pagpanapas sa mga tao ito, ginibuan niya ito dalan para makakadto sa suba. Okay. Kag makalambot to sa tampukan hasta maglambot nga daw gintampukan ang gibuangan sa suba dira. Mula sa tabo. Okay. Sige, anyway, mangkuton ko ni karo mangkuton ko man ibi ang mga kaamigo tada sa barangay Panukoy kung ano nga mga aksyon ang ginahimo nila sini kay bisan dapat may aragin mo may aksyon ni ang barangay Panukoy sini whatever the action may be. Pero dapat may action gid kag may palayag man parte sa sining sitwasyon dira sa pagpanapas ng mga mangrove dira, ang paghimo sandalan na dapat guro kuan medyo rekot-rekot ni sa tungod nga ti ang nagapaubra dira ga sugid man nga may ginauyatan man siya nga mga papeles mo, may ginauyatan man siya pero ti tanawon nato ni na kag siguro dapat may mas amo na nambal ta black up kita nga mga kuan kita nga mga ordinaryo nga pumuluyo kamo abot even yung mga barangay officials hindi man niya master sang kasuguan nato sa environment mo may nabalaan man kita pero ti ang mga dalom sinada hindi nato na iya na master mo so base ko na master niya na iya kag may rason man si engineer takulo dira whatever the reasons may be or may ginauyatan siya ang dapat to sa saon na. Ako lang yung mga may balanta, boss. Anong yan ang mga papilising kaptan. Kung paano siya naka-acquire sa inang mga permits, mga talang-talanda requirements para mahimo ng development nila. Kung na question sa development na kahit para na sa kayuhan man sa isa ka barangay, mapagwapo ya, mapatalang-talanda. Galing ang dulang manggad, yung isirabtad ya. Correct. Siguro
may mga ano na, mga lain-lain nga mga ano bla, repercussions kung matabo kay ang pag-develop sang isa kano pag ang pag-ubasto ng manggad daw hindi na magsatuanay. Yes daw, ako ma-agree ko sa nga basta gani iya ang tunang natural environment, ang dunang manggad naton, natural resources naton, gubon mo na ya, ti daw bisan ano pa siguro yung nga otoridad ang ninauyatan mo basta ginaguba mo na ya ang aton nga dunang manggad daw lain na ang istorya kap no? Oh, daw lang ako man nga nalantaw. Kag especially kung ang imo nga ginahimo may maapektuhan nga pumuluyo. Sa mga taon ng future calamities sa matabo, wala na lang ipangayo. Kasi ibaso na sa uli sa aton. Laban gid eh. Laban gid ikaw gid basulon sina eh. Nya guro si kapitan ni guro kuan guro niya eh. Nahamamanan nila. Nahamamanan ni guro. Si kapitan guro kay daw nagipos-ipos lang nga daw wa gid sa. Mga mula nga mga ano lang matabo bla sa uli. Iti ang lulaing area subing na sa palibot sa suba sa kadamo gid nga mga purok, sila pala nakapurok nga gabaha gid. Ni mapituhan gid sila. Na amo gina sa ang magwa sila dra kuno hindi ka magiho sina ate laban laban kagida mapasibangdan kagida nga si kapitan ni ginpahipos na ni siya. Ginpahipos na ni siya, which is not the case no kay way gid man niya sa suno sa imo, way gid man niya sa nakakadto dira sa imo nga mag-usisa sina mo, mag konsulta sina mo. Way sa nakakadto dira sa imo. Kay siguro way mas lang nagkadto kay abin la panuka ang ila tindog ya panukoy man lang ang ila mo. I don't know kung nagkadtos na sa mga opisyal sa panukoy sa sina nga proyekto. Diyan mo na ako yung balon tali. Oo, mo nang magkanto-banto. Ang ako din na kuan na may mangani kay si Joan Rengaya nagpadala man mga tao dira kay buta hindi ko intindi man ni sa DNR bala kay nga ang nagapadayon ni dira. Do way taga himo aksyon niya. Hindi pagpanapas bala sang mangrove dito way himo way isang aksyon nga ginahimo. Ang DNR, ang na ano, basin nalayuan sila sa bago kag panukoy. Yan, nakalayo to no? Basin nalayuan sila. Why sila take action? Dugay na nga reklamo mo, kay kabalo ko sila nga reklamo. Sa mga fisher folks dira kap sa barangay Pahanukoy. Ang ining pagpanapas dira sa mangrove. Nga ako gani, daw naglain man ang buot ko bala. Kay ako ya mismo nagapananom na damo. Naga-intra ko da sa mangrove planting. Ara ko da pananom. May ara ko organisasyon nga ginadala dira. Nga nagapananom kami bakhaw. Tigi pananom namon ya ang bakhaw iya nga nagatindog na dagko nagali iya ginapanapas man lang ya which is not sa akon nga pag hibalo hindi na siya pwede mapanapas pwede mo lang na siya masaylo pero hindi mo na siya pwede matapas sa akong pagitsindi dira kag ining mga mangrove ni ilistaran ni sang kuan mo sanctuary ni sang isda mo hindi bala ka. Amo gid. Ti kung pangwaon mo na karon di na karon ng isda ang mga mangingisda na karon nanon na lang ang ilas na dira pangabuyan kay ang mga isda daw ay nag-start na kay mga mangrove pinanapas na. Ti alang-alang ang mga kung anong mo wedi ko chindi ko ano nga project na dang ibutang kay ti subong ni ang dira nga area may mga restaurants na ni dira. Galibugan ni ulo ko na da kay one time nakadto ako da lakap nga restaurant. Singkuti ng ano ning nang kadumdong kadakap sang daw Blue House ni Kwan ni Congressman John Orola sa una. Ang imo niya tani bala nga daw fishing wharf. Police panawag na Aqua Police panawag sina. Aqua Police. Aqua Police panawag sina nga dranda tani makuan mo, dranda tani madungka ang mga isda daw imo sa daw komisyonan daw muna, no? So ina nga structure ang pangintindi ko mo ni. Kung Congressman si John Rola sa una, nagpatindog na sa structure dira, meaning, iyan na sang gobyerno nga building, kiti pundo na sang gobyerno. Ang lugar, iyan man sang gobyerno. Now, subong, may restaurant na nakapulo pamangkot ko to, singko sa diin nga paano ka muna kakuan, di naka-operate sa sining, ining structure ni. Kaya ginimo nga restaurant to, nyagar kila sila kuno na, kay Engineer Taclod, ko, ha? Nga iyan ni siling ko kay daw pag-itsindi ko yaman isang gobyerno kadra ka mugar kila amo na hindi ko maintindihan iya mo lang ni no kay ikaw taga Panukoy gid dapat mamuligan mo taga ang ano da mga bistigar guro sa mga klabo da gani kasi matikexo kita sini kasi wala silang kuina bla nga sa ulihi bla ang uway takabalo, may mga kalmidad matabo, iba so sa mga opisyalis sa akong nga barangay no. Correct. Ako nga na
gina-drive dire. So alas 10 to Boss Cup, no? Alas 10, no? Olas gusto buat Alas- ano? Oo, makakuha na kami, either tanaw na to na, basi kung tambong man to ang amon diri nga mga reporters, or either makapanawag kami sa imo liwat para mabalaan nato ng resulta sa investigation o si Joanne Ginawa, Rangaya. oo. Basi matawagan man namon, ha? Kap, salamat gid ka for your time. Thank you very much. Malukos ako kasubong. Wala ko salamat. Oo. Salamat gid Kapitan Rodney Carmona sang Barangay Sumag mga kaaksyon. That's it mga kaaksyon, ha. Ang atong dire atagon tani, no. Let us be clear on the matter. Kung bala ining ginahimo dira nga proyekto ni Engineer Andres Taculod, may nagakaigo nga permiso. Ang yes ni nga environmental impact was that considered in giving sa Engineer Andres Taculod sang permiso o Tiber Authority nga maghimo sang proyekto dira. Kung may ara man authority o permiso si Engineer Taculod, sino ang naghatag sini? Tanaw naton ina, no? Kay ti sa pagtan-aw naton ang isa waterways o kuning gibwangan bala, hindi niya dapat tampukan. Ikadua, ang mangrove, hindi niya ginatapas, hindi niya dapat tapso, wala niya ginapanugutan nga tapson ng mangrove. Endangered species ni mo, ang mangrove. Hindi niya dapat tapson. Sino ang nagatag authority for Engineer Andres Taculod nga magpanapas dira sang mangrove sa dira nga area sang Barangay Panukoy? Ikatatlo, anong ginahimo sang DNR? DNR, gaano kamo? Gaano kamo? Nagpalpak na kamo di sa mga kahoy diri sa may old airport, oh. Inayang sa pagpalapas sa mangrove dira, daw ay magamo aksyon. Nano ang ginahimo ni sang DNR? You are there to protect our environment. And here comes somebody nga sa pagtanaw sa iban, ginaguba ang aton nga dunang manggad pagi sa pagpanapas ang aton dira nga mga mangrove. Hindi ko kinsindi kung paano. Ano nga authority ang ara sa ka-Engineer Andres Taculod? I am not questioning the authority, kundi nga ang akong gina-question diri sino naghatag sa authority. Sina? Kung sa pagpati ni Engineer Taculod, ang iyang ginahimo dira is legal, so be it. Ang question, sino ang naghatag? Sina? And is it really legal for Engineer Taculod nga magpanapas dira sang mga mangrove? Is it legal for him nga tampukan ang gibuangan dira? Is it okay with DNR? Amo nang pamangkot naton. Joanne Rangaya, ano man? Anong natabo sina Mr. Joanne Rangaya? Ang aton nga senro officer dira sa Bago. Sakop ni nila mo, aralan ng opisina, pero sakop nila yung bilog ng probinsya. Anong natabo sa imo, Mr. Joanne Rangaya? Nga daw ay takabati sa imo nga pahayag party sini. Tanawon ta ni boss ang resulta, no? Why pa ko nag-judge? I am not yet judging sa aton sini nga Senro Bago. Tanawon naton nano ang resulta sa inyo nga investigasyon, sang inyo inspeksyon dira. Kay kadugay na ang mga fisher folks naton dira sa may Barangay Pahanukoy, kadugay na nga reklamo sang sinang ginahimo nga pagpalapas dira sang mangrove. Dumduman ko sang una gani, I was still barangay kagawad sang Barangay Pahanukoy nga may ara lada nga gate gaginbutang si Engineer Taculod. Alagyan sang tawo pakadto sa baybay na blang aksyon no liber mang sisi katobla or mangisda kato. Hindi kaya kagi kay may gate. May bayad ya. Amo tong bala ni kapitan kina may bayad, may gate pakadto sa baybay. So ang ginimo sa to sa una ni Kapitan Noel Libuon, kagawad subong, ginbakbak tong kantong gate, alagyan sa tawo mo. So kung na ang mga tigulang blang isa nga nagapangin-hangin sa baybay, hindi to kakantos baybay kay may gate ya. Hindi ko itsindi kung anong sitwasyon sa to.
Di daw na lambot man lang to ka, may mga pakuan pa to sa una mo, may mga threat nga pasakaan kaso sa ombudsman, may mga may mga sa kaso wala man to. Basta nga naglambot sa guro nagnistoryahanay na lang to para nga masulbar atong isyu. No? Pero the fact is, here comes somebody nga may ginauyatan kuno nga mga papilis dira sa ina nga duta, ina nga area nga iya sang gobyerno kag ginadeny na ang pumuluyo sang access sa dunang manggad mismo nga iya sang gobyerno. Amo nang isa ka dako nga pamangkot da nga ang ginatagaan naton sang pabor ang isa ka tawo over sa interest sang kadamaan. Amo nang akon nga pamangkot da, no? Sa tanawon ta ni buwasa, ha? Anyway, mahatag lang ko sa akong mga importante diri nga pahibalo. When I come back, istoryahon naton si Mr. John Chong sang Task Force Kasanag. Kay ti ang ini nga problema ni sang panukoy naglambot naman ni siya mo, no? Naglambot na ni siya. Tanawon nato na. Can Task Force Kasanag make an action on this? Can they help? Sa pagi kay Mr. John Chong, ang National Commander ng Task Force Kasanag. We will be back sa Kapihan sa Aksyon pagkatapos lamang sini. Once upon a time. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano
natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa. Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan. Alex Montesa, good morning dira sa imo. Tete Hoka Tetangata, Kia Ora, no? Sa imo dira. Lin Chua, kag kay Julius Rainier Estares, good morning man dira sa imo, Julius. Jinky de Alagdon, happy Sunday. Kay Mr. Beboy Villasor, makuno sa imo sektoral kay sa de Alagdon family. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Ray Barrioga, si Julius Gali Estares, taga Barangay 31 ni siya yan, no? Jan Vicente, sa pamilya nila sa Carabalan, good morning. Doc Matthew Mayo, good morning nila sa imo sa Minnesota, no? Sa kay Bia Jonathan, Jocelyn Libuon Dispoho, kag kay oy migo naton William Osera Celis, maing agaman, kag dira sa kay Noel Amar, good morning and thank you. Delilah Taylor, good morning man kagay Samson Garcia. Dugay na ako nung ginakwartanan duta da sir. Mugani man. Sige. Anyway, padayon kita mga kaksyon sa aton diri nga pangalagad sa kapihan sa aksyon. Sa linya naton subong si migo naton Mr. John Chong sang Task Force Kasanag. Ang ining problema dira sa mga fisher folks, sang barangay Panukoy, naglambot na nila mong padangat na ni kay Mr. John Chong ipangayuan na sa bulig. Angot sa pagpanapas dira sang mangrove sa dira nga area. Ti karon ari naman no barangay Sumag naman ang nagreklamo parte sang proyekto dira nga naglambot na sa ilang ang gibuangan sa ila suba dira ginatampukan na ti ang pumuluyo dira ya ang problema dira kay ang baha nga ma-experience nila kung
mag-abot ang kalamidad, way tamang ginapangayo, ang bagyo, o bisan magbaskog tubig lang, kay way nagwaan ng tubig, no? So we have with us on the line si Mr. John Chong sang Task Force Kasanag. Sir, good morning and welcome daliwat diri sa Kapihan sa Aksyon. Yes, sir. Good morning, Sir Boy. No? Sa tanang listener mo, mayong agagi sa tanan, Sir Boy. Yes, kabati ka man siguro, sir, no? Sang aton nga istoryahan ay with punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumag. Nakalambot man ni sa inyo, sir, ang ining problema ni Subong napadangat sang barangay Sumag, sir? Well, in fact, sa subong, Sir Boy, no, wala pagid ko nakakuha sang formal nga complaint, pero may idea na ko regarding sina, kamay isa kami ka-officers, no? Nga mandira ang naka-istorya sa ako, no? So, mas maayo pagid, Sir Boy, nga matagaan ta dokumento para nga mapausisya ta kag mabalaan naman naton kung sino bihay na da, no? Kahit ang una-una may ara kita gina-complain diri dapit sa barangay Pahanukoy, no, nga may involved man sang isa kadako dira nga personalidad nga nagapangutod sa mangrove, no, kag inasubong nga case forwarded na ina sa regional office, no, sang DNR. Kag ti kung magdugang pagid ina, no, kag ti kung sino man na ang behind sina, kita wala manggitaya wala ta power to enforce the law, no, pero may power kita o may ara kita sa jurisdiction nga mag-forward sang complaint, no, kag mag-facilitate sang complaint o batok sa kung sino naman nga personalidad dira nga nag-violate sang aton nga kasuguan sa environmental laws, Sir Boy, no. So hopefully kung kapamati man ang barangay Sumag o kung sino man nga personalidad dira nga may idea kung anong natabo sina, no, kag base nga makapadala sa Sir Boy sang documents, no, or kung ano lang klase documents nga mapadala nila sa opisina naton, Sir Boy, diri sa barangay Alias para matagaan taman sang dugang mga pamagi o para bala, Sir Boy, matagaan bala sang aksyon, no, nga daw nagasige na gilang abuso sila, Sir Boy, nga daw wala may gina-respeto, wala may ginakadlukan nga lagi. Ang problema, nga isa, Sir John, kay I think the other day, ang isa kagawad, guro, chairman, guro sang Committee on Environment sa Barangay Sumag, ang ila SK chairman, nagkadto dito sa area, para maglalantaw sa sitwasyon. Nag-inabtanay sila kung gulpi kung gaguno sa salakyan ni Mr. ni Engineer Andres Taculod. Kag nakuhaan pa sang video, Sir John, nga daw gin panghangkat nga panikagin pangharas ang mga nagkadto dito nga barangay officials, kag naglambutay pa sa niya mapinatsanay tadri iya kay daw mo na blado naglambot sa amo sinali ko daw hindi naman na iya daw kalayo naman na iya, Sir John. Oo, gani, Sir Boy, no, kung matuod gina nga information, no, although tingato na baton, alleged malang na may pamantas ang pamatuod kung nakambal niya na or wala, no? Pero kita ya kung mag-amo na, Sir Boy, lain na, no? Kung matuod, huwag kita nagwa na, Sir John, sa kwan, sa social media, gin-post mo, may nakakuha video mo. Pati lain na nga istorya, Sir Boy, no? Ang ginatawagin na, Sir Boy, nga daw wala ka kahadlok or wala ka respeto bala sa layi, no? Kag hindi ina dapat pag-tolerate, no? Kag kung makamit kami sa mga persons sa muna, di may layi, may sundon kita nga layi, no? Nga dapat ipatuman. Kaya muna blasling ko sa Rims Boy, as long ang layi ara, no? Kag kung may nakasala, kag may nakabayular sa layi, dapat manabakid, no? Kag tagaan gileksyon, no? Hindi na dapat Sir Boy nga muna nga mga sistema. Ikaw nang nakasala, ikaw nang nagabayulit, ikaw pa mangakig, ikaw pa mamursabi o mangangkat. Hindi naman na eksakto. Kaya nga, kung Sir John, nga punto mo na, no? Nga, kung may aragin man nga ginauyatan, nga permiso, or authorities, Engineer Taculod sa implement sinang mga proyekto niya kag pagpanapas sang mga mangrove daw, which sa ako niya personally hindi dapat. Kung may arag man sa authority o kung permiso, sino naghatag sa authorities niya o kung permiso?
Nanong ginahimo sang DNR naton nga amo ang in charge sa pag siguro kung tani nga maproteksyonan ang aton sining environment kang aton nga natural resources. Nanong ginahimo sang DNR kay daw panilag nakon niya. Although nagpadala to sang representative si Mr. Joan Herangaya kag may recommendation na sila pero tiway takbalo kung anong ila recommendation, may hearing buwas nga pati gayunon dira sa Senro Bago. Pero ang akong pamangkot dira is sino naghatag authority and anong authority nga ginahimo ni Engineer Takulod ang ini nga mga bagay nga ginareklamo sa aton pumuluyo. Amo na sa Winsboy ang aton nga tagaan na atensyon no. Well in fact pwede kita communicate dira sa Senro Bago kasi ini nga Bacolod area under ini sa Senro Bago no. Sa kay Senro Jua no. So, ma-intervener kita sa Winsboy, Carboy, no? Kag ato si Sao, no? Nga nag-abot sa point nga without any clearance or without any documents, no? Kung may ara magi-documents, hindi naman guro kinala ni Ringo na, no? Kung may documents, so no need na nga mag-hearing, no? Kag kinalan transparent, no? Nga hindi pwedeng ang pumuluyo, especially ang barangay dira, hindi kabalo sang bulungaton nga ti environmental law ina, Sir Boy, no? Kag kam nga hindi kabalong barangay, no? Kag ini kinapwede, Sir Boy, nga hindi kabalo ang barangay sa mga situation nga luwas kung ginalawd sang barangay, kag may may conspired ang barangay sina, no? Pero kung wala man lang ang barangay kag nagatindog ang barangay sang iyada nga pag-independent being the institution, so hindi pwede magabuso ang bisan sino pa nga personalidad nga hindi maka-coordinate sa isa ka barangay official. Amo na da ang timuon gid Sir Boy. Amo ni kaning akon ginagina point out man bala nga ti ang barangay Sumag may ginihimo ng aksyon, no? Nagpadala na sang complaint sa DNR, that is why nga ang DNR nagpadala na sang ila representative kag nag-conduct sang inspeksyon sa among lugar, no? Pero siling ko ang project naghalin si Panukoy naghalin siya sa barangay Panukoy So daw way pa ko kabati sang sang tindog kag aksyon on the part sang barangay Panukoy. That is what I want to hear man. Kung ano ang ila sining aksyon sa sining nagapadayon dira nga proyekto kay I understand ang mga mangrove nga ginpanapas dira sakop ini sang kuan mo sang barangay Panukoy. That is why ang mga fisher folks hindi bala ang complaint nga nagdangat dira sa imo halin ina sa fisher folks sang barangay Panukoy. Yes sir, no, exactly, no, halin ini sa fisher folks ang barangay Panukoy, no, nga nagareklamo regarding da sang ginpang utod nga mga mangrove, no, kagin forward naton ina sa DNR no region para maimbestigahan kita way mataga-bypass kung may nag-agi sa Senro kaya aton da purpose nga dapat imbestigahan even the DNR also kinahanglan man ang mga officials ng Senro kinahanglan imbestigahan man sa region, no, nga ang nag-allowed ina kag nga away ginila nakita na in fact imposible hindi makita na Sir Boy mo. Kalapad-lapad na da sang area na da gin develop hindi pa makita sang DNR Senro. Daw ka imposible sila, no. Even one of the pumuluyo dira nga mag-report sa sa DNR na may ara gina, no. So upuli nga by due times sa tawaga proseso patagaan gid sa eksaktong resolution, no. Ang ambag ni ang ambag ni sakon ni Kapitan Carmona sa iya lang pag-estimate mga hindi magnubo 1,000 kapuno sang mangrove dira ang napanapas mo sa area sang Panukoy, Sir Jan? Bao, Sir Boy, kung matigayon nina kag mabala ng investigation kag may mapamatundaan may mariktagi sina Sir Boy sa BJMP mo. May mapriso gi sina Sir Boy kay ina nga layi ina criminal ina, no? Criminal ina ang pag-violate naton sa environmental law, no? So, upuli ang aton mga government agency, no? Like barangay, ang aton dira nga mga barangay officials, no? Even the PNP, especially ang aton nga pinaka-concern agency, ang DNR or Senro, kinahanglan yung mag-take action, no? Kag natawag ba lang the law might be harsh but it is still the law, no? Kailangan sundo ng kasuguan, no? Kag hindi pag sila nga daw ginatagaan talang chance ang mga abusador
nga mag-abuso, no? Kagti inaya Sir Boy kung hindi ta na pagtagaan tutukan, no? Sa aton nga level sa civil society organization, sa media, kung wala kita nag-monitor or nag-lantaw, no? Di posible amo na nga damo abuso, no? Damo sa nga ginatawag nga ukus-pukus nga kisa hindi na matamdan nga may kadamo nagali sa mga violation ni ginahimo ato mga kauturan nga hindi maka-take action ng proper agency, Sir Boy. Ang akon bala kati kung ang isa katawo may ara nga issue sa iyabi nga FLA o kuning forfeiture lease agreement, hindi ko kabalo kung bala sa sining forfeiture lease agreement nga ginahatag sa isa ka individual, dala na da ang permiso para nga magpanapas ang mangrove. Amo na hindi ko maintindihan kung bala ara na da. Maguro mangkutuntan ni guro si Mr. Joan Rangaya. Ako interesado kung ni mabalaan mo kung ano ang mangin resulta sa ilang hearing buwas. Kaya actually, abi mo Sir Jan, ang hearing dapat dito sa barangay hall sang barangay Sumag. Galing si Kapitan Rodney Carmona, nagpangabay niya dito lang ta sa opisina niyo sa Bago. Kanya para neutral ground, kag tapos niya kung diri kita sa barangay hall ma-hearing, may mga tao na nga nagpareser nga makinadto mo niya tiba si hindi tabla makontrol ang tao bala damo akig Sir Jan mo. Damo akig tungod sang katalagman nga may mo matugas ang sining proyekto dira sa pila ka areas dira sa barangay Sumag nga posible mabahaan kung magapadayon ina kay tigin tabuna na ang natural waterways mo ang gibuangan sang suba dira nga natampukan damo akig nga mga tawo ni Kapitan Carmona niya basi mabudlayan tabla kun diri sa barangay Sumag dito na lang ta sa sentro tamo na dito buwas ang hearing last Jess. Mas advantage na decision ni Kapitan Carmona, Sir Boy, no? Kahit di ulang taon mo to, doon na una, inalantaw yan, may nag-create na hindi namin tira nung pension, no? So, ga-avoid nila siya siguro sa mga posible matabo. So, maayo man nga idea, no? Ngati ang aktual nga opisina sa DNR Bago or Sinro, amo ang magpatigayon sa binyo sa pagpamati sa isa kag-isa, no? Kagti dira ma-prove naton kung anong documents sa ginawag iyatan ni Mr. Dakulod, kag ano man ang tindog sang barangay, kag ano man ang na-violate, no, sang ini nga persona, para matagaan na yon sang immediate nga action, Sir Boy, no? Hindi na pagulaton pa apan di investigation kag may ginatawag na evidence, no, na proof na may violation ng isa ka tawo, no, dapat necessary action will be imposed, no, para hindi na maglala ang situation kag makita man sa bumuluyo kung ano ka sinseridad, anong sincero sang Sinro nga magatag disciplinary action na Sir Boy. Siguro pangabay lang siguro sa mga kami naga-text diri sa akon nga taga barangay Panukoy. Pangabay nila Sir Jan nga basi may muan aton bla sang follow up ang ilang complaint dito nga gipadangat na nimo sa aton nga proper agencies para nga ma-expedite na ni ang kuana ang aksyon bala parte sa reklamo nila sa magpanapas dira sang kuan sang mangrove bala sa ilang area base makapadasig bala ang aksyon bala. Yes, Sir Boy, no? Rest assured tomorrow, no? Bigsan na ka na yun. Kay Mandiwas, fix ko dito sa regional. Kag after that, ano ta ka na yun, update na ka para ma-inform ang pumuluyo. Sige, Sir Jan, kay parang may once and for all bala ma-clear naton ining issue bala ma-clear naton kung bala intsakto man ang ginahimo dira ni Engineer Takulod. Way ta pa man din gina-judge si Engineer Takulod mo, no? Tanawon naton. Well, takway man ta nag-judge, Sir Boy, no? Naton nga ni punto is to conduct the investigation, no, against pagpanguto dira kung ano ang violation, no? Well, in fact, mayo ang imo nga inform sa akon para buwas aga ato na i-follow up, Sir Boy, kaya inform ta kadayon, no, para mapabalo man ang pumuluyo nga nagareklamo. Yes, Sir Jan, no? So salamat gid kay ti ang aton nga mga fisher folks dira daw ay man sang dangpa na siguro bala kay I have yet saling ko na I have yet to hear kung ano ang tindog sang barangay sini, no? Parte sining issue sa pagpanapas dira sang mga mangroves dira sa barangay Panukoy. Gusto ko pambatian
ang tindog dira sa aton sini nga barangay officials regarding sina, no? Kay ti kabalo ka Sir Jan, ang mga barangay officials naton hindi man sila well versed sa environmental laws. Kabalo man sila sa environmental laws, pero ti base may mga madalom pa na dablang rason bala. So that is what I want to hear. Kung ano ila tindog dira, simple lang. Ang inang pagpanapas sa mangrove dira, kay ti kadamo naman sa mga pictures, hindi ba? Ikaw may mga pictures ka naman gani ang gin-provide dira sa imo nga mayara gid siya nga pagpanapas ang mangrove dira. Tanaw na nag-conduct kita sang pagpangusisa kung bala legal kay sa akon sa ambot sa pareho tapag itsindi sini nga ang mangrove ya will hindi na pwede nga tapson nimo bisan ano pang permiso mo kag authority hindi na pwede tapson ang mangrove. Yes, sir. Boy, no, gusto ko lang i-inform sa imo, no, by Tuesday, ang Task Force Kasanag may partnership with the DILG Region 6 about the accountability sa mga barangay officials, no? Especially sa ginatawag nga bantay korupsyon, no? By effective Tuesday, no, may ara na gintas aton ang DILG Region 6 nga mag-conduct sa mga public accountability, no, especially sa mga barangay areas, no? Especially kung may mga kapitan o kagawa dira nga wala nila gintuman ang ilang obligation, no, towards ang ginatawag public accountability. So ang Task Force Kasanag naging partner, no, sa DILG Region 6 para mag-interfere o kung magpangusisa man sa mga government official o especially sa barangay nga may mga ginatawag bala violation, no, sa ginatawag public accountability, Sir Boy. Ate mayo gina Sir Jan, no, sa kamayo gina, no. Para nga ang Task Force Kasanag bala mas nagalapad ang inyong mandate with sa sining mga memorandum of understanding ninyo sa naglain-lain nga mga ahensya, no, para nga makabulig kita sa aton pumuluyo nga wala sa iban nga madangpan kung may mga reklamo sila ka problema. So Sir Jan, salamat gid for your time. Thank you very much. Happy Sunday sa imo dira kag sa imo pamilya. Thank you very much, Sir Boy. Thank you very much. Sige, mga kaaksyon, Mr. Jan Chong sa Task Force Kasanag, no? Kabay pa, mataga na to nini, no? We are not judging anybody on this, no? Ang aton lang para sa benepisyo kag interest sang pangkadamuan, no? Ang aton diri nga maproteksyonan ang interes sang pumuluyo, maproteksyonan ang interes sang kadam-an, no? With that, mga kaaksyon, tanaw naton anong mga resulta sini sang hearing nga patigyunon sa buwas nga adlaw. Inyo ipamatiyan ang aton kapihan sa aksyon sa sining Sunday edition naton. Salamat sa inyo pupud sa aton dira nga nag-amon nato sa Facebook. Mary Joy Camero, good morning man. Allen Ludi Himotea, watching from Linawon Kawayan, Diding Alohamiento, kag kay Daday Hilado sa Barangay Alihis, Leda Zamora Yamagishi, good morning dira sa Tokyo, Japan, no? Kay sa tanan, thank you for being with us. God bless all of us this Sunday. Ang inyong lagad aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon